Nagpangabay si Senador Robin Padilla sa kaliado sining si Senador Bato Dela Rosa nga indi gid magsungka kung mayara gid man siya sang arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Inibisan nga gilayon man nga ginatag sa ICC nga wala sila sang ginpagwa nga public arrest warrant. Suno kay Padilla makapila na kabeses nga naglanog ang mga impormasyon nga wala man sang kumpirmasyon. Ginako sining nga liwat-liwat gid siya nga nagapahanumdum kay Bato nga indi gid magsungka kag magpakita sa publiko. Si Dela Rosa makapila na kabeses nga gilawag nga involved sa war on drugs sa idalom sa administrasyon ni Presidente Duterte nga detained sa buong sa International Criminal Court. Nagapati man si Padilla ang pagpasurrender kay Bato sa ICC ang kangayman nga pagtraidor sa baganihan nga si Andres Bonifacio. Ginpakigbahin niya nga nagakitaay sila ni Dela Rosa apisan nga wala na ini nagasulod kay nagatambong sa sesyon sa Senado. Naibalawan nga wala na nagpakita si Dela Rosa humalin pa sa Nobyembre 2025 umpisa sang nagwa impormasyon nga gindagdagan ini sang warrant of arrest.